Nagdepensa naman si anay House Speaker Martin Romualdez nga naga-himo-himo lang sang istorya si Vice President Sara Duterte kag gina-akusaran siya sa mga iligal nga buluhaton nga wala man sang ebidensya. Hindi matuod suno sa anay House Leader nga nagabaton siya sang suhol nagikan sa iligal nga sugal. Pahayag pa sini si Sara Duterte nga gin-impeach sang Kamara bangod sang misuse sang public funds. Amo pang nagapalaptas sini nga mga binutig. Hindi dapat pagpatihan ini nga mga istorya suno kay Romualdez bangod wala sang kredibilidad ang nagahambal. Ini nga sabat ang kasunod sang ginbuyagyag ni Vice President Sara Duterte kahapon nga hindi lang sa flood control projects nagabaton sang kickback si Romualdez kundi ginaalagar mangin sa illegal gambling. Pahayag sang bise, nakuha sini ang impormasyon nagikan mismo sa staff ni Romualdez nga amo man ang nagtip sa iya kaangot sa ginpahayag sini nga pag-atake sang Kamara sa confidential funds sang Office of the Vice President. Balikan ta pahayag ni Vice President. Sa flood control, ma'am, pati sa sa illegal gambling. Tumatanggap sila. So, si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa flood control. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver. Si Vice President Sara Duterte.